Sa number 2, pinakamadamo nga HIV deaths ang na-record sa Bacolod sa adtong 2025. Nagdangat sa 25 tanan ka mga persona ang ginbawian sa kabuhi bangod sa human immunodeficiency virus o kung HIV sa syudad sa Bacolod sang pinalikdan nga tuig. Ginsiling ni Jonathan Diaz, ang focal person sa HIV awareness campaign, may 183 ka mga cases nga na-record sa Bacolod humalin Enero tubtub Nobyembre sa 2025. 171 diri mga lalaki, samtang 12 naman ang mga babae. Kalabanan sa mga nagpositibo, nag-edad 25 tubtub 34 anyos. Sunod kay Diaz, 2025 ang may pinakamadamo nga recorded deaths sang HIV sa syudad humalin pasadtong tuig 1995. Samtang 15 anyos naman ang pinakabata nga nagpositibo sa amo nga virus. Base sa accumulated records sa syudad humalin 1995 tubtub 2025, yaran sa 1,392 ka mga kaso kag 200 deaths ang na-record sa Bacolod City. Bilang paghanduraw sa mga nagtaliwan nga mga individual bangod sa HIV, magabulog ang syudad sa Bacolod sa worldwide nga Mass and Candle Lighting Memorial Ceremony sa Mayo 16. Pagaywaton ini sa SM City North Block, alas 2 ng hapon, may libre man nga testing sa among nga tion. Ginpahayag mo ni Diaz nga nagtaas ang kaso sang HIV sa Bacolod sa first quarter sang 2026 bangod sa massive testing nga ginpatuman sang Department of Health apang wala pa matumod ang eksakto nga numero sang mga nagpositibo. First quarter of the year 2026, so nagtaas ang ato nga cases due to the massive testing na ginahimo sa atong city, like sa aton nga mga events na panahon kita sa aton nga mga kabarangayan for the partnership with the SK sa mga kapistahan. Then we have also sa mga BPO companies, SM, mga Pure Gold, mga companies may ka-invite sa aton. Then we will go back for the next school year sa aton ng mga senior high school, but voluntary na siyang testing after sa HIV awareness sa aton respective ng mga public high school. At the same time, ang mga universities schedule man nato for this year.